Mayong hapon, yaring mga nagapanguna nga balita. Iloilo City Government ginkilala sang Department of Trade and Industry sa paghatag sang epektibo kag tampad nga serbisyo publiko sa syudad sang Iloilo. Kag vaccination rollout batok COVID-19 ang nagapadayon. Ginkilala sang Department of Trade and Industry ang syudad sang Iloilo sa patag sang epektibo nga paghatag sang serbisyo publiko. Sa listahan sang ahensya, nagapanguna ang Iloilo City sa Rion Size, kag ikawalo sa bugos nga pungsod nga maepektibo kag tampad nga paghatag sang serbisyo publiko sa liderato ni Mayor Jerry Treñas. Nakitaan sang ahensya nga bisan sa tunga sa mga pagpanghangkat nga ginatubang sang syudad, ilabi na subong nga tion sang pandemya, padayon sa gihapon ang pag-uswag sang Iloilo City. Samtang, nagapaday naman ang vaccination rollout sa syudad sang Iloilo batok COVID-19. Para sa mga luyag magpabakuna nga mga residente kag hindi residente sang Iloilo City, bukas ang mga mega-vax site sa syudad. Subo nga adlaw Disyembre 21 para sa magapabakuna sang Pfizer vaccine sarang mapadulungan ang SM City Iloilo kag Robinson's Place Haro. Para naman sa magapabakuna sang J&J, magpadulong lang sa Mega World Transport Hub. Bukas man ang University of San Agustin para sa mapabakuna sang Moderna vaccine. Sarang man mapadulungan ang Central Philippine University para sa mapabakuna sang AstraZeneca kag Sinovac vaccine. Padayon man ang vaccination batok COVID-19 sa mga district health center sa syudad sang Iloilo. Ang dugang nga detalye bantian karon alas 6 sa gabi sa Level Up Patrol. Ako si Divine Singh.